Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa ka siyam kabulan nga lapsag nga nagatener sa evacuation center sa Lacasiana ang napatay sa ospital bangod sang septic shock dala sang community-acquired pneumonia. Suno kay Dr. Girly Pinongan, ang Provincial Health Officer, ang siyam kabulan nga lapsag na lalaki ang gikan sa barangay Kabagnan. 5 ka adlaw ante sila gin-refer sa ospital, nagaubo kag may paghilanat ang lapsag. Nagpakonsulta ini sa pribado kag ginhatagan sang antibiotic suno sa PHO. Sang ma-check sang Municipal Health Officer isa ka oras antes gin-refer sa Ignacio Arroyo Memorial District Hospital sadtong Enero 25, severely dehydrated na ang pasyente. Suno kay Pinongan sa amuman nga adlaw napatay ang lapsag sa ospital. Ginapatigayon na ang investigasyon sa karon suno sa PHO. Humalin pa sang paglupok sang bulkan sang Disyembre. Yara na sila sa evacuation center suno kay Pinongan. Ini ikaduha na nga kaso sang lapsag nga napatay gikan sa evacuation center sa Lacasiana. Sa Disyembre napatay man ang isa ka siyam kabulan nga lapsag nga nagbatsyag sang gastroenteritis kag dehydration. Ginakabig yadto nga isolated case. Ginsiling naman ni Provincial Administrator Refrando Diaz nga on top of the situation ng PHO kag maidid nila nga gina-monitor ang sitwasyon sa mga evacuation center. Amo itong findings nila, may pneumonia dahil before siya, a day prior, siyang indala daw nag-LBM. So second death na siya. Oo. Oh, Pero pa-investigate naman namon kung ano.